Nagakabalaka ang mga residente sa Barangay Kubay Haro kaangay kay Nanay Loreta sa mangin epekto sa nagatumpok ka basura sa suba. Luwas sa baha. Nagapati ang mga residente nga may malain ini nga madulot sa ila ikaayong lawas. Mapundo ang tubig, siyempre maawa, masaka ang tubig sa mabaw eh. Mabahaan oo. Sino sa mga residente nagtipo ng basura sa porosyon sang suba matapos ang pagtaas ang tubig sa suba tungod sa ulan nga dalasang Bagyo Verbena. Ginkakibot naman ni punong barangay Analgi Padilla ang sitwasyon sang suba. Bangod, bago lang ini nakapauli halin sa seminar. Wala gid Kuya Balaya maglaom nga ang halin dito sa babaw ang mugid ni kadamo nga nagtupa diri sa amon nga barangay. So ang basura nga siguro naka-stack na nga daan before pa sa dito nga babaw nga area kadto diri sa amon. Duda sa punong barangay halin sa mga junk shop ang basura na naanod sang baha. Aminado man ini nga madamo sang basura kun kaysa sa suba, apang amat-amat man kuno nila ini nga ginakuha. By Saturday kay may clean up drive. Anyway, every Saturday diri kami sa Kubay, ka clean up drive gid kami. Apang hindi na dapat kuno paghulaton pang Sabado suno sa head sang Iloilo City General Services Office. Ginpadulungan na sang GSO kag sentro personnel ang lugar kag gilayon man nga magapatigayon sang pagsinapol sa barangay agud mas madasig nga makuha ang basura. As soon as possible dapat i-clear tagin ang area kay may low pressure area. So most probably kung magtaas na naman ang tubig, ma-push na siya padalong kag eventually madiretso na siya sa aton nga sea no.